Suspect sa pagpangbuno sa mag-asawa sa Barangay East Baluarte Molo na monitor sa City Drug Enforcement Unit nga nagagamit sa illegal nga droga. Si John Sala nakatutok. Newly identified drug personality ang pagkabig sa City Drug Enforcement Unit kay Erwin Zabalate. Ang suspect sa pagpangbuno sa mag-asawa nga sa ni Fatima kag Rolando Gailo. Balaan mo sir si Erwin namin na siya sir, newly identified sir. Pagkulang niya siya kay Prada. Base lang na sa mga mga residente sir. Nagapabilin pa nga at large si Erwin. Manumduman niya nakaagom sa mga minor nga pila sa lawas si Rolando. Si Fatima naman naging buno sa ginabanta 18 ka beses kag sa karon nagapabilin nga kritikal. Base sa impormasyon nga nabaton sa punong barangay sang East Baluarte, ginaligaring nga pagpang-video kuno ni Fatima ang ginhalinan sang kaakig ni Erwin. Nagyan nila dala sa putwok no sa lagyan namon dala sa pakanto sa Praisong. Nga tinambay sila da kag nagahit-hit ko no. Tiyan mo nga agregasyon sa aton nga biktima nga lalaki. Kag sang hangapon pag ginabi for magdulom na naagyan pag na sila sa sinisang biktima naton nga babae nga nagabit-bit sang sila nga nagabideo siya kaya muna ang nalinan nga aki kuno ang suspect naton. Wala naman sa illegal drug monitoring sang barangay si Erwin. Ginahikot na sa karon sang Iloilo City Police Station 4 ang reklamo nga frustrated murder kay pasaka batok sa mag-amay nga Eliseo kag Erwin. Si Eliseo ginatudlo upod ni Erwin nga nagsulod sa balay kag naguyat sa mga biktima samtang ginabuno sang iya bata. Madugay na suno kay Kapatubay nga may hindi pag-intindihanay ang duha ka pamilya. Sila daw permi na sila gabi na isa daga daw gasinuya ay man no. Hindi ko andiwan sa news team ang makuha ang bahin sa magtimba nga pamilya pang lunsay wala sang tawo sa ilang mga balay. Upod kay Hans Tishato, John Sala. 1 Western Visayas.